Mga ka-K5, malapit isa ka milyon nga balor sa ginapatihan laya nga daon sa marijuana kag ginapatihan high grade nga marijuana na kumpiskar sa Iloilo City Police Station 4 sa ginpatigayon nga drug bypass operation. Nakuhaan sa ginapatihan high grade nga kus kag kinilo nga daon sa ginapatihan laya nga marijuana ang 16 anyos nga grade 11 student nga si alias Toto pinaagi sa drug bypass operation sa Barangay Kompanya Central Molo gabi sa Oktubre 15. Sa eksklusibong interview sa K5 News Team kay Police Captain Ryan Christ Inot ang OIC sa Police Station 4, nabaklan si Toto sa isa ka plastic sa ginapatihan na nga daon sa marijuana gamit ang 1,000 nga bypass money. Na-recover dugang ang duwa ka magdalagko nga plastic bag, 3 ka magagagmay nga plastic sa marijuana. Lakipan sa na-recover ang bypass money, digital weighing scale kag cellphone. Ang kus, yara sa 1,200 gramos ka may 18,000 pesos nga balor, samtang 900,000 pesos naman ang marijuana. Nagdangat sa 3 ka kilo ang kabugaton sa illegal nga droga. Payag pa, 2 ka semana monitoring sa pulisya kag nahibaluan. Target man sa nga negosyo ang mga eskwelahan sa diin. Mga estudyante man ang mga parokyano kag hindi lang diri sa distrito sa Molo, kundi sa Binogban nga syudad sa Iloilo. Mayara naman sa impormasyon ng polis kundi nagakuha sa supply si alias Toto. Ito nga sitwasyon ganina, gi-monitor tagid kung diin niya i-drop, gisundan ta siya. Antod nga dito sa iya balay, nakatigayon man nga ang aton pusher buyer, gimpasulod niya. Kay nagpakilala ini nga daw amigo man sang manugbakal nga estudyante. Kag mga ka-K5 yari nasa kustodiya sang Women and Children's Protection Desk o kung ng WCPD sang Iloilo City Police Station 4 ang 16 anyos para sa nagkakaigo nga disposisyon. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarguso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.